Para sa dugang nga mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupunta si Adrian Prietos. Adrian? Yes, Jert, mga puso, madamo gid nga salamat sa Negros Occidental naman siyam ka mga persona lakip ang isa ka Chinese national aresado bangod sa illegal mining sa Inubaan. Yaring balita nga itong gintutukan. Masobra na isa ka bulan nga nagapatigayan sa illegal mining ang Chinese national kag walo ka iban pa sa barangay Bakuyangan, Hinubaan, Negros Occidental. Ang illegal na aktibidad ginpalapot sa pinaka mga residente sa LGU Razon nga ginkasa sa CIDG kag Mines and Geosciences Bureau ang operasyon. Foreign national, hindi ko siya kilala. 2 weeks ago, may mga reklamo ng mga tao diri, no. Nangayon kita sa formal verified complaint. Lang yung pasa natin sa PEMO, dapat ara na involved ang MGP para ma-check nila kung may ara din man balang nalapas, no, sa mining law. Magapakatuba ang mga suspects ang reklamo nga paglapas sa Republic Act No. 7942 ukon Philippine Mining Act of 1995. Ginpanulungan sa news team ang CIDG Negros Occidental apang wala sila naghatag sang pahayag angot sa operasyon. Apang nag-imbestigar naman ang kapulisan. We are acting immediately on reports. That's why dapat ang mga pumuluyo naton hindi sila mag-partake sa amo ning mga illegal activities. Mag-report gidya in cases nga may mga amo kita ning incident could pose serious danger sa palibot but also could be hazardous sa health sa mga pumuluyo dito sa lugar. Ginimbestigaran pa ang sa isang operasyon sa Chinese national. Ang nakumpirmar lang sa kapulisan nga ang duha sa mga arestado nagkaserbing nga driver samtang pangayaw ang iban. Naglabot sa 17.5 million pesos ang balor sang mga nakumpeskar sa mga suspect. Kasubong sang duha ka backhoe, 3 ka 10-wheeler dump truck, isa ka vibrating screen machine, duha ka kahon nga may sulod nga botelya sang mercury kag isa ka automatic generator set control panel. That's very alarming, no? That a Chinese national is here, no, in Negros Occidental, undertaking such operations without the required permits, no. Open Kiril Casillo, Adrian Prietos, 1 Western Visayas.